ngalan sang Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios Amay nga makagawom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo anak kag bugto nga aton Ginoo, nga ginpanampon sa lalang sa Espiritu Santo. Kinbunag ni Santa Maria Berhen, kinsakit sa sugo ni Poncio Pilato, kinlansang sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikato kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makalagawom sa tanan. Gikan dito magalit pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kay sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas kag sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga rakas sa mga langit, pagdayawan ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman ng imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sika na namon sa matagal daw. Kag patawaran mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, sigampong kami nga makasasala. Ngayon kit sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Kinadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, sigampong kami nga makasasala. Ngayon kit sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, sigampong kami nga makasasala. Niyan kit sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. Aton karon pamalandungan ang 5 ka misteryo sang himaya. Ang nauna nga misteryo sang himaya ang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Amay namon nga rakas sa mga langit pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amon ng imo ginharian, matuman na yung pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sika na namon sa matagadlaw. Kag patawaran mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan,
kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ket sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ket sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ket sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ket sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ket sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ket sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ket sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ket sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ket sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kaginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ket sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon ket sa gihapon sa mga tuig sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdalan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may dako nga kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuang makasasala. ang ikaduwa nga misteryo sang himaya, ang pagkayab sa langit sang aton Ginoo. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang manakasala samon, kag dili mo kami ipadawg sa mga panulay, hinunuuluwason mo kami sa kalawot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babaeng nga tanan, kag ginadayaw manungbunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaran sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manungbunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaran sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manungbunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaran sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manungbunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaran sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manungbunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaran sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manungbunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaran sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manungbunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kay sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaran sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manungbunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yaran sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manungbunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala. Nyan kag sa oras sa amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kas gihapon sa mga tuig sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadalan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi na yatong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. Ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisuang makasasala. Ang ikatatlo nga misteryo sang himaya, ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag sa kay Maria Santissima. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman yung pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuulawason mo kami sa kalawat. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala. Yan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyakit sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyakit sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyakit sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyakit sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyakit sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyakit sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyakit sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyakit sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kapaiba. O Jesus ko, patawaran ka amon mga sala, luwansa kami sa kalayo sa impyerno, pagdalang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong medako kinahanglan sa imong kaluoy. Ulabing putni nga kasing-kasing ni Maria, Niso ang makasasala. ang ikaapat nga misteryo sang himaya, ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang iyong pagbuot diri sa luta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matagadlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang manakasala sa amon, kag dili mo kami ipadawog sa mga panulay, hinunuluwason mo kami sa kalawot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy San Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kay sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw mo ng bunga sa iyong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kay sa oras sa amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa iyong tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan kay sa oras sa amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yarat sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan ni Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras sa amon kamatay. Amen. Himaya sa Amay ket sa Anak ket sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sige hapon sa mga tuig kag sa mga katigan nga tanan kabaypa. O Jesus ko, patawaran ang amon mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi niya itong may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria, Lisuang makasasala. Ang ikalima nga misteryo sang himaya, ang pagpurong-purong sa kay Maria Santissima nga reyna sa mga angheles kag mga santos. Amay namon niya ka sa mga langit pagdayaw ng imong ngalan. Umabot sa amo ng imong ginharian, matuman imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. hatagan mo kami niyan si kanunamon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sini ang ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Inunuod mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Nyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras ang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Ngayon kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Ngayon kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Ngayon kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sang grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Ngayon kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay kay sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kay sa gihapon sa mga tuig at sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawala ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may dako at kinahanglan sa imong kaluoy. Ulabing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisuwang makasasala. Mga muyo kita. Maghimaya ka Reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, kinalauman namon. Nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapaninakol kami, kanagabako, kanagapanangis sa siningduta nga luhaan. Tala magalampo ililig mo sa amon, yang mata nga maluluyon. Kag sa oras nga matapos ang pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon sa Jesus, ang bunga sa santos nga tiyan mo. O maluluyon, o mainuklugon, o matamis nga ulay nga Maria. Igampo mo kami, o santos nga Iloisang Diyos, agod mangitakos kami nga panghatagan sa ginpanakta ni Heso Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pagampo. O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kapagkabanaw sang imubugtong anak, ginago mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon, nga nagapambalantong ka nagapangamuyo sining mga misteryo sa Santos nga Rosario ni Santa Maria Berhen. Nga amon masunod ang iya ginatudlo, karapabado ng iya ginpanaad, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kay sa Anak, kay sa Espiritu Santo. Amen. Minsan ang buhay ay isang awit ng galaw. Mayroong liwanag na tatamlaw sa likwang yapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha. At siyang papawinin mo ay ang pag-asa'y na umaga. At kahit anong hindi na unos, at kahit anong hindi na dilim, may isang inang nagmamatiyak, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit
payapa't pagkakaisa. Ang rosaryo mo hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspus ka ng diwang banal, hingin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit na Ama nagmamahal. O Inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria. Sa anak mo si Jesus, puso namin ay ihahandog. Ang rosaryo mo tawag namin na awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, tingin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit, sa Amang mapagmahal.
ang pasunod sa aton selebrasyon amo ini magasugod kita diri dason magabendisyon sang ramos pagkatapos sina mabasa sang ebanghelyo sa sininga ritual naton pagkatapos sina may gamay nga pagpamalandong pagkatapos sina ma-prosesyon o kung makadto kita sa altar no sa altar magauna kamo magabalik sa inyo nga mga pulungkuan magasunod ang seryales kag ako pagkaabot sa altar ang daw usual naton nga selebrasyon San Santos nga misa no gani magasugod na kita. Mayong aga, mga katurat ko kay Kristo, yari nga aton niya mga intensyones para sa aton niya pagsaulog sang Domingo de Ramos. Thanksgiving Mass is offered by Melina Chanyo on her 76th birthday last April 1. Thanksgiving Mass is offered to Lulal Evelina Salem and family. Prayer for Laura Lima for fast recovery on her sick. For the soul of Kinciano Panelia, offered by Panelia family. Kaya ito niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Carlos Valdez and family, Mrs. Azucena Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Jet Likbanen and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Miss Jean Likbanen and family, Mr. and Mrs. Donna Nonato and family, Miss Mercy Pison and family, kag Mr. and Mrs. Florencia Tabuyok and family. Tagaton niya celebrante, si Reverend Father Julius Jacobres. Magtindog kita tanan sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Yara man sa imo. Labing hinigugma nga mga utod sa sulod sang 5 ka semana aton ginsuguran ang Kwaresma paagi sa paghimo sing pagpenitensya kag mga buhat sang kaluoy. Ginaama nato ang aton kaugalingon sa pagselebrar sining misteryo Pascual nga amo ang pagkasakit, pagkamatay kag pagabanhaw sang aton Ginoong Hesukristo. Sa karon nga adlaw nagatilipon kita sa pagselebrar sining misteryo Pascual upod sa bugos ng Santa Iglesia. Si Jesus nagsulod sang madinalag-on sa siyudad sang Jerusalem sa pagtuman sang iya mga buluhaton subong manluluwas. Gani samtang ginadumdum naton sing matinuohon kag mainampuon ining pagsulod ni Kristo sa Jerusalem sa pagluwas sa aton, magsunod kita sa Ginoo kay kun nagabuylog kita sa iya pag-antus, magpakigambit man kita sa iya sa pagkabanhaw sa isa ka bag-o nga kabuhi. Mga muyo kita, o gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Bendisyon ni kag pasanto sa ining mga ramos. Karon nagahinugyaw kami sa pagsunod kay Kristo nga hari. Itugot nga makaabot man kami sa langit nun nga walay katapusan nga Jerusalem. Ginapangayo naman ini sa imo pagi kay Kristo nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen.
Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Kung gikan sa Ebanghelyo, o Ginoo. Sang nagatila sa Jerusalem, kag nag-abot na sa Bethphage. Padala ni Jesus ang duha ka gintud siya sa ila. Kadto kamo sa baryo nga yara ninyo. Kag sa dayon makita ninyo didto ang isa ka babayi nga asno nga nahigod upod sa iya pulyeno. Kag balahan kung may mapamangkot sa inyo, magsabat kamo, kinahanglan sang Ginoo. Natabo ini ang ginsiling propeta sugit o aga sa Sion nagasakay sa asno Apolyeno sang asno gintuman ang ginsugo ni Jesus sa ila, gindala nila ang asno kag ang polyeno, kagin hapinan ini sa ila mga kunop, kag takyan ini ni Jesus. Madamo gid ang mga tawo nga naghumlad sang ila mga kunop sa dalan. Ang iban nagutod sang mga sanga sang mga kahoy, kag nagladlad ini tanan sa dalan. Kagang mga tawo nga naguna sa kay Jesus kag mga nagasunod sa nagsinggit sa anak ni David. Bulahan ang nagakari sa ngalan sang sana hitaasan. Sang pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, ang tanan nga mga pumuluyo Tinobala siya, nagsabat ang mga tao, siya amo ang propeta nga si Jesus nga taga Nazaret, sang Galilea. Ang Ebanghelyo, Ginoo, Pagdayawon ka o Ginoong Heso Kristo. sa sining una nga bahin sa aton ritual sa sining Domingo de Ramos, ginadala kita sang Ebanghelyo sa pagpamalandong nga si Jesus masulod na sa Jerusalem sa pagtuman sang iya sang kabubuton sang Dios nga Amay. Ang mga tao nag-welcome sa iya, abinila siya manginhari nga powerful. Pero si Jesus wala sila ka makabalo nga hari siya nga maghalad sang iya kaugalingon sa aton tanan. Ano ay na ang gusto nga ipamamalandong sa aton? Nga ang aton Ginoo nga hari nagluwas sa aton pagi sa iya pagpaubos. Ano ina para sa aton nga pamamalandong? Sa aton adlaw-adlaw nga kabuhi, may madamo nga mga kahigayunan sa aton kaangtanan sa isa kag isa nga masolbar naton kon kita ubos. Gani nga sa sining mga nadlaw sang Semana Santa, pamalandongan naton no ang kapagka-importante sang pagpaubos na kinahanglan gid sa aton kaangtanan sa isa kag isa. Si Jesus nagluwas sa aton paagi sa iya pagpaubos. Kita sa aton adlaw-adlaw nga pagkabuhi, madamo ang mga butang nga mabuhat naton nga maayo paagi sa aton pagpaubos. Pamalandungan naton ini. Mga utod, magalakit kita sa paghidait, dayaw kay Jesus, sumo nga gindayaw siya sa mga tawo nga nagsugata sa iya didto sa Jerusalem.
Hosana sa anak ni David. Hosana sa anak ni David. Hosana, Hosana, Hosana sa anak ni David. Mga muyo kita, o gamhanan kagwalay katapusan nga Diyos, buot ka ang amon maluluwas nga si Kristo mangintawo, kag mapatay sa krus sa pagpakita sang amon, sang himpit nga huwaran sang pagpaubos. Buligi kami sa pagsunod sa iya, pagpasensya, kag himua kami nga mga tako sa pag-ambit sang iya pagkabanhaw. Napangayo namin ini sa imo, pagi ka Hesus Kristo, imo anak agamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan na mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Palihag maglikot ang tanan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Ang Ginoong Dios naghatag sa akon sing dila sang isa ka manunudlo, kag sang isak ikasarang sa pagpahalipay sa mga ginatak-an. Sa tagsa kaaga ginapukaw niya, kag ginapaanting ang akon igdulungog, sa pagpamati subong sang isa ka gintutunan. Ang Ginoong Dios nagbukas ang akon igdulungog, kag wala ako magpamatok, wala man ako magtalikod sa pagpangindi. Gintaya ko nga akon nawong sa mga nagabugras sang akon bungot. Wala ko pagtabuni ang akon guya sa pagpasipala kag sa mga pagdupla. Kayang Ginoong Dios nagatabang sa akon, gani inahibulauan ko nga hindi ako mahalitan sang pasipala. Ginapadamol ko nga akon guya subong sang bato, kag nahibulauan ko nga hindi ako mahuyan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Diyos ko, nga balagin bayaan mo ako. Diyos ko, nga bala, nga ginbayaan mo ako. Ang tanan nga nakakita sa akon, nagkadlaw sa akon. Nagyambi sila sang ila bibig, kag nagtango sang ila ulo. Nagsalig siya sa Ginoo, pabay-i nga luwason siya sini. Kung matuod nga abyan siya sang Ginoo, hilwayon siya sini. Diyos ko, nga bala, nga ginbayaan mo ako. Madamo nga mga ido ang naglibot sa akon. Isa kaguban sa mga malaot ang naglikop sa akon. Ila ginbuhuan ang akon mga kamot kag tiil. Sarang ko na maisip ang tagsa nakon ka mga tulan. Diyos ko, nga bala, nga ginbayaan mo ako. Ila ginpamartida ang akon mga panapton. Ila gingabot-gabutan ang akon bayo. O Ginoo, hindi ako pagpabay-i,
nga nagaisahanon, ikaw ang akon kabakod, dali ka sa pagbulig sa akon. Diyos ko, nga bala, nga ginbayaan mo ako. Akon gibantala ang imo kabantugan sa akon mga utod, kagakon ikaw dayawon sa ila mga pagtilipon. Kamu nga nagakahadlok sa Ginoo, dayawa siya. Kamu nga mga anak ni Jacob, himayaa siya. Kamu nga mga anak ni Israel, magtahod kamu sa iya. Diyos ko, nga bala, nga ginbayaan mo ako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Ang kinaugali isang Diyos, yara sa iya sa gihapon, pero wala siya maghuna-huna nga sa pakusog, dapat siya magtingunga nga mangin kaangay sa Diyos. Sa baylo, sa iya kaugalingon nga kabubuton, ginpaiway niya initanan, kag nagsuklob siya sing kinaugali isang isa kaulipon. Nagpakatawo siya kag nagpakita sa dagway sang tawo. Nagpaubo siya sang iya kaugalingon, kag nagmasinulundon tuptob sa kamatayon. Bisan pa ang kamatayon sa krus. Tungod sini, ginbayaw siya sang Dios sa kahitaasan. Kaginhatagan siya sa ngalan nga labaw sa tanan nga ngalan. Gani sa ngalan ni Jesus, ang tanan nga mga tinuga sa langit kag sa duka, sa idalom, sang duta, magaluhod, kagang tanan magkilala sing dayag, nga si Hesukristo amo ang Ginoo, sa himaya sang Dios nga Amay. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios, palihog magtindog ang tanan. Nagpaubos si Kristo sang iya kaugalingon, kag nagmasinulundom tubtob sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon sa krus. Tungod sini, ginbayaw siya sang Dios sa kahitaasan, kag ginhatagan siya sing ngalan nga labaw sa tanan nga ngalan. Pasyon sang aton Ginoong Hesukristo suno kay San Mateo. Sadto nga panahon, si Jesus nagtindog sa atubangan ni Poncio Pilato nga nagapamangkot sa iya. Ikaw bala ang hari sa mga Hudeyo? Nagsabat si Jesus. Ginasiling mo. Apang wala siya magsabat sa madamo nga mga panumbungon, sang pangulo nga mga pari kag sa mga katigulangan, sa mga Hudeyo, niyan si Pilato nagsiling sa iya. Wala ka bala makabati, nga ginsumbong kanila, sining madamo nga mga butang? Apang si Jesus wala gid magsabat, gani natingala gid ang gobernador. Tag sa kapiesta sang Paskwa,
Ang gobernador may kinabatasan sa paghilway sang isa ka binilanggo nga pagapangayoon sa mga tawo. Sadto nga tion may isa ka binilanggo nga bantog nga kriminal nga ginhingalanan kay Barabas. Sang pagtipon sa mga tawo, si Pilato nagpamangkot sa ila. Sino bala ang luyag ninyo nga buyan ko? Si Barabas o kon si Jesus nga ginatawag Kristo? Nakahibalawgid nga siya nga gintugyan nila si Jesus sa iya tungod kay nahisa sila. Sang nagalingkod si Pilato sa hukmanan sa paghukom, ang iya asawa nagpadala sini nga mensahe. Hindi ka magpahilabot sa sinang matarong nga tawo. Tungod kagabi natublag gid ako sa akon damgo na nungod sa iya. Ang pangulo nga mga pari kag ang mga katigulangan sa mga Hudeo nagsaylo sa mga tawo nga pangayoon nila kay Pilato nga buy-an si Barabas kag ipapatay si Jesus. Gani nagpamangkot ang gobernador sa ila. Sino sa ila nga duwa ang pagabuyan ko sa inyo? Kag nagsabat sila. Si Barabas. Nagpamangkot si Pilato sa ila. Ano karon ang himuon ko kay Jesus nga ginatawag Kristo? Nagsabat sila tanan. Ilansang siya sa krus. Namangkot si Pilato sa ila. Ano bala ang iya sala? Niyan nagtudo pagid ang ila pagsinggit. Ilansang siya sa krus. Sa makita ni Pilato nga wala na siya sing mahimo, kay basi magkinagamo ang mga tawo, nagkuha siya sang tubig, kag nanghinaw sang iya kamot sa atubangan sa mga tawo nga nagasiling. Wala ako sing salabton sa kamatayon sina nga tawo. Inyo ina gusto. Ang tanan nga mga tawo nagsabat. Kami kag ang amon nga mga anak ang manabat sang iya kamatayon. Niyan ginbuyan ni Pilato si Barabas sa ila. Ginpahanot niya si Jesus kag gintugyan nga ilansang sa krus. Gindala si Jesus sa mga soldado ni Pilato sa palasyo sang gobernador. Kay ginlibutan siya sing isa ka grupo nga mga soldado. Ginubahan siya nila kag ginsuluban sang bayo nga granete. Naghimo sila sang korona nga tunukon. Kagin korona sa iya, kagin pauyat sing tigbaw ang iya tuo nga kamot. Nagluhod-luhod sila sa atubangan niya ginyagota siya nga nagasiling. Mabuhi ang hari sa mga Hudeo. Ginduplaan nila sila, ginkuha ang tigbaw sa iya kamot, kaginhanot sa iya ulo. Sa tapos nila siya mayagota, ginuba nila ang granete nga bayo, kag ginpasuklob sa iya ang iya kaugalingon nga bayo. Gindala nila siya sa agud ilansang sa krus. Sa nagapagwa sila, nasugata nila ang isa ka tawo nga taga Serene, nga hingalanan kay Simon. Ginpilit nila siya sa pagpasan sang krus ni Jesus. Nagabot sila sa duog nga ginatawag Golgota, ang kunsayuron duog sang bagol. Dito ginpainom nila si Jesus sang bino, nga nasimbugan sing apdo. Apang sang namadimdim niya ini, hindi siya mag-inom. Ginlansang nila siya sa krus, kagin partida nila ang iya mga bayo, pagi sa pagabot-gabot sa tapos dito, naglingkod sila kag nagbantay sa iya, sa ibabaw sang iya ulo, gintapik nila ang panumbungon, batok sa iya nga nasulat, hindi siya amo si Jesus, ang hari sa mga Hudeo. Ginlansang nila ang duha ka makawat, ang isa sa iya too, kag ang isa sa iya wala. Ang mga tawo nga nagaalagi, naglungo-lungo sa ilang mga ulo, kag nagyagota sa iya nga nagasiling. Ikaw nga buot nga maguba sang templo kag magpatindog sini sa 3 ka adlaw. Luwasa ang imo kaugalingon. Kung ikaw ang anak sang Dios, manaog ka sa krus. Sa amuman nga bagay, ang pangulo nga mga pari kag ang mga manunudlo sang kasuguan, kag ang mga katigulangan sa mga Hudeo, nagyagota sa iya nga nagasiling. Ginuwas niya ang iban, apang hindi siya makaluwas ang iya kaugalingon. Hindi bala siya ang hari sa mga Hudeo?
Kung magpanaog siya sa krus, karon magatuo kita sa iya. Nagasiling siya sa Diyos, nagsiling siya sa anak sang Diyos. karon tanaunta kung luwason siya sang Dios. Bisan pa ang mga makawat nga ginlansang upod sa iya, nagyagota man sa iya. Sang udto, nagdulom ang bugos nga duta sa sulod sang 3 ka oras. Sang alas 3 sang hapon, si Jesus nagsinggit sing mabaskog. Eli, Eli, lema sabachthani. Nga kun sa yuron, Diyos ko, nga ginpantubayaan mo ako. may mga tawo nga nagatintog digto nga nakabati sa iya kag nagsiling. Gintawag niya si Elias. Nagdalagan ang isa kag nagtumoy sang espongha sa langgaw, kag intakod sa punta sang tukon, kag induhol sa iya baba, apang ang iban nagsiling. Hulat anay kamo. Tanawunta kung magari si Elias sa pagluwas sa iya. Liwat nagsinggit si Jesus sing mabaskog, kag nagbugto ang iya ginhawa. Magluhod o magduko ang tanan, kag magpamalandong sing makadali. Paliog magtindog ang tanan. Niyan ang kortina sa templo, nagisi sa tunga halin sa ibabaw paidalom. Naglinog kag nagkalabuka ang mga bato, nagbukas ang mga lulubngan kag madamo nga mga tawo sang Dios nga nagkalamatay sang una ang nabanhaw. Nagwa sila sa lulubngan kag sa tapos mabanhaw si Jesus, nagkadto sila sa balaan nga syudad. Di nakita sila sang madamo nga mga tawo. Ang opisyal nga Romano kag pasanto sa ining mga ramos. Mga Romano kag ang iya mga soldado nga nagbantay kay Jesus, kinulbaan gid sang mabatyagan nila ang linog kag makita ang tunga nga mga butang nga nagakahalanabo. Gani nagsiling sila. Matuod gid nga anak siya sang Dios. Ang Ebanghelyo sang Ginoo, Pagdayawon ka o Ginoong Heso Kristo. maglingkod sa makadali. Mga utod, ang aton nga selebrasyon subong, ang aton nga una nga Ebanghelyo sa pagsugod naton sang ritual sa pagbendisyon sang mga lukay, kag ang aton Ebanghelyo subong, nagahatag sa aton sang disposisyon sa pagsulod naton sang sining mga inadlaw sang Semana Santa. Kagina ang nasiling ko nga pamalandungan naton nga una amo ang disposisyon sang pagkamapainubuson. Sa bagay nga ining mga inadlaw matalupangdan naton kung paano ang Dios nagluwas sa aton pagi sa iya pagkasakit. Ginhalad niya ang iya kaugalingon kag namatay sa krus kag nabanhaw sa pagluwas sa aton. Initanan pamaagi nga ginapakita niya ang pagpaubos. Ang ikadawhan nagabalasahon nagasiling nga bisan Dios siya, wala niya ginkabig ang iya pagka-Dios, kundi nagpakatao siya para sa aton agud maluwas kita. Amo ini ang una nga disposisyon nga lantawon naton sa sining mga inadlaw sang Semana Santa, sa Lunes Santo, Martes Santo, Merkules Santo, sa mga ritual naton sa Huwebes Santo, sa Biyernes Santo, sa Sabado de Gloria, kag sang Domingo sang pagkabanhaw. Ang aton eksperyensya kung paano ang pagpaubos nangin makahulugan sa aton. Kag sa aton personal mismo nga eksperyensya sa aton mga kaangtanan sa sulod sang balay, kung paano ang pagpaubos nagluwas sang aton mga kaangtanan sa sulod sang balay. Gani nga pasalamatan naton ang Dios sa sining pagluwas niya sa aton pagi sa iya pagpaubos. Kag sa adlaw-adlaw naton nga mga eksperyensya sang sining kamalahalon nga disposisyon sang pagpaubos. Sa aton Ebanghelyo, pwede man naton ini magamit nga aton disposisyon man o kun giya sa aton pagpamalandong sa sining Semana Santa. Paano?
Kung lantawon naton ang ining aton ebanghelyo o konpasyon sang aton Ginoong Hesukristo, may madamo nga mga karakter. Kag diri naton isulod ang aton kaugalingon, samtang si Jesus nagapanglakaton sa iya nga pag-antos asa sa iya pagkabanhaw, may mga tawo nga involved dira. Lantawon naton kung sa aton kabuhi subong, sa diin kita nga karakter sang sining pagpanglakaton ni Jesus nga daw parihos ang aton sitwasyon sa aton pag-upod kay Jesus sang sining nga tuig sang Semana Santa. Ayhan katulad kita sang mga tawo nga ayhan nagyaguta kay Jesus. Kais kon madumduman sa aton kabuhi subong, may mga tinion nga hindi man naton mahawidan nga nagyaguta man kita sa aton isig katawo. Ayhan kita man nga si Simon nga taga Cirene nga sa aton kabuhi subong nga tuig, katulad kay Simon nga taga Cirene, nagtinguha kita nga mangin mabinuligon sa aton mga utod. Ukon katulad man kita ayhan sang iloy ni Jesus nga nagabakho gid sa sitwasyon sang iya anak, nga kita man nga mga iloy nagabakho sa sitwasyon sang aton mga anak. Amo ini ang disposisyon nga ayhan mga utod aton dalon samtang magasulod kita sa sininga adlaw, sa sininga semana nga ginatawag naton Semana Santa, sa pagpanglakaton sang aton Ginoo sa aton pagluwas sa aton. Sa subong iya sa aton sitwasyon, diin kita sa sinang pagpanglakaton ni Jesus. Ukon sa aton niya nga ginatawag, diin kita sa Via Crucis sang aton kabuhi subong upod kay Jesus. Kani mga utod, amo ini aton disposisyon, lantawon naton kag iangot naton ang aton kabuhi sa sining ebanghelyo. Kagayhan sa mga tinion nga mga kadto kita sa simbahan o kung mga bisita iglesia kita, kagayhan may mga tradisyon kamo nga mga Via Crucis sa mga simbahan. Samtang pangamuyo kamo sa mga istasyon sang kabuhi ni Kristo sa Via Crucis, lantawon naton kung sa aton kabuhi, diin kita dira sa pagpanglakaton ni Jesus. Sa nasiling ko, ayhan kita katulad sang mga tawo, katulad ayhan ni Simon Cireneo, ukon katulad sang mahal nga Birhen. Kag sa iban pa nga mga karakter dira sa aton ebanghelyo, kag sa Via Crucis sang aton Ginoong Hesukristo paakadto sa kaluwasan. Kag ginalauman naton nga bisan sa sinang tinion nga ara kita dara sa pagpanglakaton ni Jesus sa Via Crucis, kag kita man ayhan naga Via Crucis man ang aton kabuhi, no? Nagapasan man kita sang cross, kabay pa nga katulad ni Jesus kag upod ni Jesus, mangin makahulugan man ang aton kabuhi, kag maabot man naton ang kahilwayan, ang kapagkabanhaw upod sa iya. So sa sining aton pagsugod sang Semana Santa, magaupod kita kay Jesus sa sini, no? Paano? Iangot naton mismo ang matuod-tuod nga bahin sang aton kabuhi subong. Diin kita sa Via Crucis sang aton Ginoong Hesukristo, ista sa iya pagkabanhaw. Anong ang aton tuod nga eksperyensya sa mga karakter sang aton ebanghelyo kag sa Via Crucis sang aton Ginoong Hesukristo, sa ginatawag niya sa iya pasyon kag sang iya pagkabanhaw. Pamalandungan naton ini. Magtindog kita tanan sa pagpahayag sang aton pagtuo, nagatuo ako Sa Dios amay makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Igato kay Kristo ay anak kabugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sugo ni Poncio Pilato. Gilansa sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanigalingkod sa tuos sang Dios nga amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakaripa siya liwat sa pahukom sang mabuhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagbanaw sa mga lawas, sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. mga muyo kita sa aton langiton nga amay nga nagbuot nga ang tanan nga mga katawhan maluwas paagi sa kasakit
kamatayon kapag abanhaw sang iya anak. Sa kada pangamuyo ang aton sabat, Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga nagadumala sa simbahan kag sa gobyerno magsunod sa pagsulunda ni Kristo nga nagkariindi agod alagaran kundi mag-alagad kang maghatag sang iya kabuhi para sa tanan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga magbuylog ang mga tumuloo sa Alay Kapwa program subong ila pagbulig sa mga kubos kag nagakinahanglanon labi na gid sa panahon sang krisis, kabudlay kag kalamidad. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang pagsaulog sang World Youth Day sa Roma maghatag sing inspirasyon kag kusog sa mga lamharon sa pagpanaksi sang ila pagtuo kay Ginoong Jesus. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga magpadayon kami sa sinodal nga pagpanglakaton subong simbahan paagi sa amon paghiusa pakipag-impon kag pag-ugyon sa misyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga sa tion sang Semana Santa makahatag kami sang tion sa pagpangamuyo pagbinagbinag kag pag-upod sa liturhiya sa misteryo Pascual ni Kristo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kag sa hipos aton mani pangamuyo ang aton intensyones sang aton katilingban kag sang aton man nga barangay. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ginoo tamda ang imo mga anak sa pagsunod namon kay Kristo pakadto sa Jerusalem, himuang makalambot kami tubtob sa Kalbaryo, agud nga maagom namon ang iya himaya. Ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga imo anak ag amon Ginoo. Amen. Amen. Palihog maglikod ang tanan kay magpreparar sa paghalat. Palihog magtindog ang tanan.
Magpangabuyo ka mga utod, agad nga akon kagang inyong sakripisyo, mahamutan sa Diyos, ama nga makagagahom sang tanan. Batununta sa ginag-sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayo kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisa bugos niya nga simbahan. O Diyos ka mo na may kabay nga malugpayan, ikaw tungod sang pagpakasakit sang imo anak, bugtong nga anak, pagi sinisakripisyo ni Kristo nga amon karon gina sa ulog, kabay nga madangat namon ang kaluoy, nga nagakabagay sa amon mga sala. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo, Amen. ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. ibayaw ang inyo kasing-kasing, Nabayaw na namon sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag-angay ki. Akos kagangay gid igo kag mapulaslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga may gamanan kag walay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kay bisan wala siya sing sala, gintugyan niya ang iya kaugalingon para sa amon nga mga makasasala. Kag ginsilutan siya sing di matarong tungod sa amon mga tampalasan. Pagi sa iya pagkamatay, iya ginpana sa amon mga sala. Kag pagi sa iya pagabanhaw, imo kami ginpakamatarong. Gani ang langit kagang duta, ang mga angheles kag mga arkangheles nagadayaw sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santos ikaw nga todo, Ginoo, tuberan sa tanan ng pagkasantos, gan ipadalangin mo Espiritu sa pagpasantos sa inyong mga dulot, agad nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa among Ginoong Kristo. So wala pa siya gitugyan sa kamatayan nga ginbaton, sing kinabubuton, iya ginkuha ang pamihak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Panagtag sa imong gituton-an nga nagasiling, magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay nimong akon lawas kay gatugyan para sa inyo. Sumuman pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis ka nagapasalamat liwat kang ipalibot sa imong itutonan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag maginom sa sining kalis kay nimong kalis sa akong dugo ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan. Kay gawala para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo.
niyo amay, amon ginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi, kaginingkali sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagamatay kapagabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kaimo kami ginkabig ang mga tako sa pagatubang hag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapagiluhi kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagambit sang lawas kay dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nilabdag sa bugos sa kalibutan. Imbita siya sa pagigugma upon sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Romeo, kay sa tanan na kaparian. Doon daw mga sakop siya among katiringbal, nga nagtaliwan, nga may paglao, mamabanhaw sila. Doon daw man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian, batunan siya sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluiman kami, nga ridiri karon nga gatambong agud nga maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen Eloisang Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuod sa imo, pagi sa imo anak nga si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kagdara sa iya, ginahatag sa imo Diyos, amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo. Ang tanan na dungog kagimaya, sa tanan na mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay gisugos ang aton maluluwas, mga buyo kita sa pangamuyo, gintudlo niya sa aton. Luson mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami sing pagiday sa buligi kami kung maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan na panaligban. Na nagapaabot kami sang balahan nga ginalauman. Nga magabalik sa Jesucristo ngamon man luluwas. Ay mo
O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles ang pagidahit kinabiling ko sa inyo, akong pagidahit sa inyo. Hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuo sa imo simbahan, kag sa imo siling. Natagi sa sing pagidahit kapag hiusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Pagidahit sang Ginoo, yarag-yapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Magatagay kita sang tanda sang pagidait. Poderoso ang Diyos, Yari si Kristo ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan kita ang gidadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo. Dila ko takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Ang pangimit lang lamang sa kapulong, kamagayong akon kalag kaglawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sa akon kalan.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Diyos nga mo na may imo kami ginbusog paagi sining balaan nga kalanon, ang kamatayon sang imo anak nagahatag sa amon sang paglaom, nga nagapabakod sang amon pagtuo. Kabay nga ang iya pagabanhaw, magbulig sa amon sa pagdangat sang amon kaluwasan. Inapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa liwat, aton ginapasalamatan ang mga aton sponsor sa aton nga Santos nga Misa Subong sa Domingo de Ramos. Kag subong man ang aton nga celebrante sa kay Reverend Father Julio Sacobres. Thank you so much. At the same time, sa aton man nga mga kabataan nga nag-upod dito kay nasa parokya sa Osana, kag diri man sa aton nga chapel sa ilang pagkanta sa Osana. Madamo mga salamat. Kag sa aton man nga choir. Kag sa altar servers naton. So pahibalo ang aton nga mga selebrasyon para sa Paschal Triduum dito sa aton nga parokya sa Wibis Santo, Biyernes Santo, kag sa Easter Vigil. So dito ang aton selebrasyon sa aton nga parokya. So ang schedule sa mga selebrasyon naton sa parokya yara sa Facebook page sang Esposal of Our Lady Parish kag sa aton man mismo nga Facebook page. So mayara dito sa mga schedule sa aton parokya. Kag subong man diri sa aton nga chapel, every 6 p.m. sa gabi mayara kita sang movie series sang The Bible diri sa aton nga cover gym. So halin ina karon tubtob sa Wibis Santo. Kag sa aton nga Via Cruces, ang aton Via Cruces sa Biyernes alas 5:30 sa kagahon. Dari sa palibot sang aton nga barangay. Kag ang aton selebrasyon para sa aton nga Domingo de Pascua sa April 9 diri sa aton chapel alas 5 ang takna sa hapon. So check pa naton si Father kung available siya sa Domingo de Pascua. So ina blessing sang mga salakyan kag sang aton man mga pagkabutang. At the same time, ang labing importante ang renewal sang aton bunyag. So mas importante gid nga magsimba kita sa Domingo de Pascua kay dira ginarenew ang aton bunyag. Ang aton nga mga pagkabutang ina secondary lang. Importante nga blessingan kita mismo nga mga tumuluo. Kaya ano naton nga pag blessing sa aton nga mga salakyan dira kung ang driver hindi man na bendisyonan. Kag ang ano gali ang recollection sa aton nga parokya sa Miyerkules Santo alas 3 sa hapon. So sa kutob gusto mag-join sa Lenten Recollection dito sa aton nga parokya, ang schedule sa Miyerkules Santo alas 3 ang takna sa hapon. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Kabay nga bidisyan kamo sa mga gahom nga Dios, ang Amay, ang Anak ng Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa bagina, itapos sa aton Santos nga Misa. Salamat sa Dios. Mayong aga sa inyong tanan.